Syudad sang Iloilo, nagagilinutok bangod masako na ang tanan sa pagpamalaklon para sa holiday rush. Nagaginutok ang pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo, kag nagapugok ang trapiko subong nga nagahingagaw ang pila ka mga Ilonggo sa pagpamalaklon para sa pagsaulog sang Paskwa. Isa sa mga naghingagaw sa pagpamakal amo si Josephine Sandicho, 62 anyos, kag tumandok sang San Miguel. Si Sandicho ang aga pa nagpadulong sa Central Market agud magbakal sa mga prutas kag pagkaon nga ihanda sa Noche Buena. Prutas, bakal ka mga manok, ng baboy nga gamay-gamay lang. Kaya ang price niya last nagpareho lang, gamay lang gid. May diferensya, gamay lang gid. Kung kabalo ka mangita, makasave ka. Kung practical ka sa subong, luto ka lang niya sang pang pamilya lang. Wala naman kinanglan, magpaham ka. Kung practical ka, hindi na kinanglan. Pag magpagarbo, importante, may ibutang ka, may salu-saluhan ka mong magpamilya. Para kay Sandicho, importante sa subong at iyon sang Paskwa ang paghugpong sang tagsa kapamilya bisan simple lang ang handa nga mga pagkaon. Okay lang man kay bisan papaano maka-celebrate na sa Kapaskwa nga may tipon-tipunan ang lasang family. Kaysa subong na sitwasyon dapat maski may ara ka kinanglan do medyo ka limitado sa imo bala nga mga kinahanglanon nga may ara lang gid tipunan ang pamilya. Ginpakigbahin naman ni Mary Grace Fabregar manugbaligya sang karne nga nagmahal na ang presyo sa mga pagkaon nga masami ginahanda sa Noche Buena. Lakip na diri ang hamon, prutas kag karne. Nagligad tong sinima na 280 lang baligyan namon subong 320 na. Mensahe ni Fabregar sa mga Ilonggo nga mga hingagaw sa pagpamakal. Sa wala pa ya nakapaninda, ti paninda na nga daan kay grabe nga ng traffic pa. Na kinanadragi kita yung maibitar gidya nga nagapamalaklon dapat sa wala pa nga daan nakatakda gidya nga 24 kung 25 makapamakal na sila. Para sa mga Ilonggo nga luyag maghingagaw sa pagbakal para sa medianoche, bukas ang pila ka mga merkado publiko sa syudad sang Iloilo. Magdala lang sa kaugalingon nga basket, magsuksok sang face mask, kag magdala man sa kaugalingon nga alkohol. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas may panugyan sa publiko para sining holiday season. Masako ng kalabanan sa pagpamakal sa mga pangkinahanglanon nilabi na sa mga pagkaon nga handa sa pagsaulog sang Paskwa kag bag-ong tuig. Rason nga halos kalabanan sa mga merkado sa syudad sang Iloilo ang nagaginutok subong nga holiday rush. Gani may panugyan sa publiko si Mayor Jerry Treñas, ilabi pa ang ayara sa gihapon ng presensya sang COVID-19 virus. May pandemic pa, siguro doon we follow all the health protocols. Kag hindi kita magkalipat nga kung mapabayaan ta lang ni base magsaka naman cases ta. Base sa listahan sa City Epidemiology and Surveillance Unit, kahapon Disyembre 22, may duha ka mga na-record nga kaso sang COVID-19 virus sa syudad sang Iloilo. Lakip na diri ang isa ka napatay. Ginpayag man ni Mayor Treñas nga base sa pinakauli nga impormasyon nga nabaton sini, sarang na nga makapa-booster shot matapos ang 3 ka bulan nga nakabaton sang last dose o kon second dose. Siguro duhay lang kita. Maintain the social distancing. Ang tanan nga pwede ma-booster, i-booster na gid. Ang tanan nga dapat mapabakuna, nga way pa kapabakuna, mapabakuna gid. Luyag lamang ni Mayor Treñas nga bago matapos ang tuig 2021, maprotera na ang tanan nga mga Ilonggo batok COVID-19 virus. Ginalauman man sa alkalde nga sa masunod nga tuig, malabot na ang bag-o nga normal. Divine Singh para sa Level Up Patrol.